Opisyal na nga nagsugod ang Regional State Colleges and Universities Athletic Association o kon Rscuaa 2024 kung saan host ang Iloilo State University of Fisheries Science and Technology sa banwasang Barotac, Nuevo, Iloilo, Desyembre 15. Suro kay Dr. Nordy Shason Jr., ang presidente sang host school nga isa ini kapag panghangkat kag kadungganan man para sa ila universidad nga magpanguna sa nasambit nga aktibidad. Angot diri yara sa masobra 3,000 ka mga delegado lakip na mga atleta, coaches, officials kag technical team halin sa 13 ka mga universidad sa Western Visayas ang ilang ginabi-abi. Kag nagtambong naman ang pila ka mga government officials sa Iloilo Province kag ang mga presidente sang participating schools o kon universities. Makabigini nga makasaysayan o kon historic tungod ini ang ulihi nga tion nga makapartisipar ang Negros Occidental sa Rscuaa sang Region 6 tungod naman sa pagtukod sang Negros Island Region o kon NIR. Si K5, Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.